Sa number 2, sa April 8 na mag-release sang fuel subsidy ang DSWD sa Negros Island Region para sa mga tricycle drivers nga katapo sang TODA. 48,000 ka-tricycle drivers ang nalakip sa listahan sa Department of Social Welfare and Development NIR nga magabato sing tig 5,000 pesos sa idalom sang individuals to crisis situation o kon AX. Suma total, 240 million pesos ang pondo nga iga-release. Suno kay DSWD NIR Director Arwin Razo. Ang mga magabaton ang gikan sa 22 ka mga LGU nga nagalakip sang 19 ka mga syudad sa Negros Occidental kag Oriental. Dalaman sa 22 ang mga banwas ang Ibimagalona, Pulupandan kag Bursa kag ginakabig kabahin sang Metro Bacolod. Suno kay Razo gikan mismo sa 22 ka mga LGU ang listahan sandigman sa ila nahatagan sang franchise o kung permits gikan sa Business Permits and License Office. Ang papel sa DSWD suno sa kay Razo ang mag-distribute. Ang driver's license na lamang sa mga drivers nga katapos ang TODA ang kinahanglan para sa mga nalakip sa listahan. Suno kay Razo, luyag nila ipasiguro nga wala man sang duplication sa claims kag para malikawan man ang mga maapektuhan ang biyahe sa mga tricycle drivers mahimo nga batch by batch ang claiming sang subsidy. So 48,000 will be providing them 5,000 each. So that's about 240 million. So the schedule would be from April 10, gagawin na natin siyang April 8. Simultaneous yung pag-conduct natin ito ng distribution in the 22 LGUs.